nurse or hindi. Oo. Kung bata man sila, ano kami sir, para proof, ginapangitaan naman valid ID. Kaya si Tsura, mabala, ano man mo? Oo, kag isa pa, gambal dan iban sir nga 18 lang sila. Oo. Siguro 18, okay naman na sa Hindi sir, pa valid ID. valid ID. Nagapangay kami, valid proof ba? Oo. Para to prove nga 18 gid man sa, basi ginahambal nila nga 18 siya. May mga minor na kamungagin pabalik, ma'am, or wagi pa sulod? Subong, nga adlaw sir. Wala pa sir, wala. Puro nagligat na. Before, mayara. So, hindi na galing nga subong ka mo Everyday mapatuman? na, sir. Everyday galing implement naman din? Gina-check na namon kay, iba ara na sa aton nga rules sa, nga bawal gid minor. So, ginastriktuhan na kami, sir. Actually, risgo man sang management, sang company, sir. Kung dakpan nga may minors. So, di ba ligat, ma'am, balanta, biantes ka magsulod, ma-fill up ka pa sang form, subong luay na? Through pandemic. Pandemic sir, pa may to? form kami para monitoring lang sa nag-check-in kung taga din sila or ano. Pero sa amon lang na sir. Inyo lang gid ya. Bali daw ga comply man kami sa requirements ng government na. Okay. Pero subong wala na naman gina-practice kasi do open naman tanan sir. Ano na ma'am, di ba after ma-check out abi, ano na yun na ma'am, gina-clear na yun ang area, ginalimpyuhan? Or Yes sir. Every check out, ga-replace, ginatinloan gina sir. Okay. Ilis na tanan sir. Sige. Ang sa inyo ma'am sa mga rooms nga ni pila ang pila ang mga mga presyo na abi, mga inoras pila. Bali amon rate diri sir 210. 3 hours na short time sir. 210 pinaka short na. Short time 3 hours. Tapos exist are 70 sir. Bali 70. per hour na rate naman sir mo. Okay. So, kumpleto naman, Mercon, tapos anong mga aircon, TV, shower, complete na sir. Tapos bali, same lang man namon room sir, wala na siya like VIP room or ano. Same lang na tanan. So, ito sa raman sila. May pagkaon man? Yes sir, open gate ang kitchen. Order na lang. May menu kami Separate na yung pagkaon? Separate sir, order. Kung may pagkaon sila ng dalabi, okay lang man na? Okay lang sir, gina-allow naman as long as hindi man sila sa ilang. Sige. Anong pinakanamit nga luto dira nila, Joms? Specialty, kumbaga, na mangkot mo? Ang dira sa ila, may arapan bubutam, lainain man mo. May arato sila nakita to ang bami. Bami nga... Bami lang specialty. Amo lang nakita, to basta may ibang pagyan nga araman. Pero sali mo nang nakita to. Kadamo sa makita mo or amo nang in-order mo? Itos lang. Di ba po bumel? Kadamo na mo sang nakabuta na sa mino mo. Usually sa mga mino, hindi lang kay sa mga lodging houses nga mino. Pero kung maglantaw ka sang mino, damo na dira. Pero kung kaagi mo order, madumduman mo ginaya. Bam ilang in order. Boy, kaya nag-order tubig or soft drinks, Bujomar? Doon lang pag kinastoryahan, ay tababusan, doon naglay naman subungaw. Ang nagapapangkot ko si mo kung anong specialty nila na. Pag lantaw sa kinap, amo nang nakita ko lang to. Kaya siyempre, ang ginfokusan sa bumusam, amo to ang monitoring nila at sa lugar. Okay, James, no problem. Kaya muna, ang trabaho ni ma'am, amo to nga may mga TV sila para sila maaburingan. Approve sa pag-observe natin, bubutam, ang iba nga mga lads, hindi man hambal, nga may mga TV. Like dito sa may Arevalo, sa mga beach resort, kuha kada 150. Kwarto. Prote, good for 2 person, tapos investor ko na electric fan. Pwede man, electric fan. Tapos ang merapan nga ang katrin nila, tiles. Hindi harap lang, hindi ko makita. Siyempre. Taki. Araya, tiles, babusam. Tapos may CR man, may preman nga hapon. Okay. Now, 150. ano ang
anong purpose nga may hiligdaan iyang parehas to sa ginsundan mo nga gincheck, hindi nga ginsundan na gincheck nimo nga lodge do kahoy to ya eh. Ti nga dira sa bilya nga tiles or simentado, anong kinalain sang kahoy sa simentado, Joms? Oo, isa na siguro long lasting bubusam eh. I mean ba lang ati, hindi sa dali-dali magabok. Bisan ti pila pa na nakatuig da. Babutam, amo nang pagkansindi ko. May iban pagidaw nga meaning. Babutam. Dipindi, Joms, kung ano gusto mo nga meaning ihatag ko. Puro mo na ako pagkansindi para at least iba nobla, di dali maguba. Nan. Oy, sakto na kay basi dasig dakpon ka anay. Dakpon ka anay. May iban pagin nga meaning how? Ti ang primary nga meaning sinabala mo ko nga Nga man. likaw sa igot. Oo. Di kung matuway ka man, hindi man siguro mag-igot. At least ako may nag-uyog. Ti bala mo kuya ko magtulog kuya hublagan kuya Joms. Kulang na lang yan backdunk kuya ko nagakatulog ko mo. Oo. Oo. Grabe, no? Pero, kung lang taon kung kalabanan ng mga tao kakatulog, bisan panayagurong nahulag, hindi man gid maikot, gid kitama, pabutam pa. Ti dipindi lang na, pero mo ng plastada sinadra. Sige, sa tag 150, to ba anong plastada to? Anong free to Bumbo Jumar? Ate Wayman do kalabanan tubong do si man ang mga rate halin before sang February 14. Sige. Babutam unlikely kung diri ka sa mga beach resort di sa Rebalot, pwede makamong paligo bisibong hapon tapos nung paligo dira ka mo puway tulod Alat eh. Lanta ka mo da may mga limnon man. Babuta pero kalabanan may ara man nagapahuway ibanti mga malayo lang nga nagabiyahe siyempre dira ang ilan sa nga sa over at nagapahuway ang pila ka mga kultura naton babutam. All right. So muna babutam ba happy Valentine's day. Sa imo. Happy Valentine's Day man sa imo, Joms. Na may natagaan ka na rosas. Bala, kapila ko na nasuliton si mo nga every day for me is Valentine's Day. Hindi lang yan nga isa ni kadlaw. Oo. Oo. Gani man. Diyan mo na mayo Tingay ikaw yaw. Sundon. Ikaw may ginatagan ka na? Akas ako ni hatag. Ano yung hatag mo? Kas. Cash. 500 igo na naguro Oo. Tinami niya kay Cash kung Cash bumbutam kundi makapagusto sa kung ano baklon niya. Kapag gusto sa kuno baklo niya tapos 500 lang. Sa mo naman mabakal mo sa 500 kaya ang budlay na kung chocolate hatag mo tapos kung diabetic sa bla. Okay na Jones Oo. So muna, happy Valentine's bumbutam kag sa mga tagkalamatin na ton. Sige. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Para sa number 1, sa most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. May nagkuhit gid guro sa kilid mo Bumbo Jomar mo, no? Sa aton sininyo mga kabumbo. Anyways, tiyan mo ng sitwasyon sa mga motel karon. Ti bangod may construction dira sa area sang Lapas ang motel kay ginkantuan ni Bumbo Jomar kay ginsikyar niya. Tawag si gani. Medyo naghina ang customer kay ti may gina-construct dira nga dalan prone sa traffic, nagapugok na langan sa trapiko bla. Sa aton sini mga kabumbo ting iban sini nagapangita kuno sang lugar, no? Sa aton sini nga mga taga Palamati, no? Ang iban sini ti amat-amat na nagakapuno pero kon sa imo sini nga paglibot daw medyo nauli-ulihi ikaw abe. Daw medyo gutok na. Ang akon kumpare
may ara sang gina-offer nga lugar. Oh? Tapos kabubuton lang kuno iniya. Bumudon no? Donation lang bla kumbaga. Ari ang standard room. Standard room na may may isa ka lapad nga dahon sa saging. Oh. Kung do alang-alang ka sa do hindi ka sa standard room, may gina-offer man ang akon sini nga kumpare nga deluxe. Oh, karton naman niya, no? Karton naman niya. Oh. Kondo do medyo hindi kaya do hindi mo gustong karton nga deluxe room or do hindi mo gustong ang deluxe, may VIP man ang kilala ko. Ini medyo may foam tapos may huruhandong may gawa. Do dalo mang do grabe ginang tulok sang kilala ko. Do may plano sa Di pa-reserve ka na. Di sa diin ka, pili ka lang. Bumbowel sa liwat. Standard. Oh. Na standard. With one lip of banana. Banana. Deluxe. Full size karton. Full size. with matching, may mayo man gino. May man siya, no? May tabon-tabon. Tabon-tabon man bla. And our very own VIP room. Oh, na makon nyo sa aton sining mga kabumbo na ang isa namon ka dumatawag naton may mga rooms pagi kami galing so far may naka-reserve na to kagina sa diri nga area standing room kami sila diri tigaling kay reserve na no sa aton sini mga kabumbo so hindi na kami maka-akomodar sila dira no and ang isa pagid ka area namon is fully booked na. Fully booked na. Sa aton sini. Aton sini nga mga sa aton sini nga mga kabombo. Ang standing area is naka-reserve na Bombo Mel, no? Standing area namon. Standing room gali, reserve na. May naka-reserve na nakina. Gapa sa naga-fill up sang form to bla. Tapos ang isa pa ginamong area is fully booked na. No, fully booked na. Sa aton sini. Sako sila to sumong Tita Reds. Yung mga kilala ko sa liwat. Standard room. Chip John do interesado man, no? Chip, standard room. I would like to show you our standard room. It's a very it has a nature surroundings. Deluxe room. Nature surroundings with matching one full-size karton. And the VIP. VIP is may shade, tapos sa may foam, and may gamay nga ulunan. Si Bumbo Jendo. Tuntikagi, no? Anyway, sa aton sini nga mga kabobo. Para nga makatag man ta sa inyo sang gamay sini iyang kalingawan subong iyang Valentine's Day. Balan mo, ang iban sini kalipay iya kay timprano pa sila ginhatagan sang bulak. Timprano pa sila ginhatagan sang chocolates. May nakaset na sila nga date para karon iya sa dinner abi. Ang iban nag-out of town, nagkanto sa beach, ang iban nagstay sa hotel, but hindi tanan. Sa nasiling na naton, hindi tanan makabing naton iyang malipayon sini nga Valentine's Day kay ang iban siyempre wala sang partner, ang iban bag-o gid lamang halin iya sa breakup, no? So tinangita kita sang pamaagi agod nga makahatag man sang jutay bisan gamay lang nga pamaagi man agod nga
mapayuhum-yuhum man sila naton. No offense meant sa aton sinikaron niya mga kabombo sa mga pictures no ngaging pakita ko. Kabahin sad to iya is for entertainment lang sa mga kabombo naton nga hindi gid ya amo sina kamalipayon sa adlaw sang mga tagipusoon kay may mga kulang sa ila. Sa aton sini nga mga kabombo. So i-share man naton ang good vibes and happiness sa aton sini nga mga kabombo nga mga broken hearted or may mga ginagyan sa karon sini nga mga challenges or pagtilaw sa ila sini iyang pagpangabuhi. Ang oras naton 55 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balikan ko si Bombo Angel siguro, no? Pati sa Ungka flyover bala. Ulo basin siya. Mabatian nyo man guro sa akon sininya tingog do na ano ako eh. Sa nagligad to check in allergy ko. Why isang bulong nga makapayo sa akon? Malahalo naging kaon ko nga bulong para nga maulong pawan ako. Kagabi nagkaon ako 1 piece of sibuyas Bombay. Fresh. Kunti subong, medyo ulo igham na lang kagamo na lang eh. Kakaron, kanaan ko pagit, yung Bombay na subong bumumil, ang isak bilog, tag pilato, tag sisinta. Mahal man. Aryo, antes ko i-check si Bombo Angel, may basahon lang ko wala Bombo Mel. Ang ano ni siya, tawagan ni ang memorandum from the Department of Social Welfare and Development party sa ila sining dress code bala sini iyang Valentine's Day sa aton sinimatag palamati. Pirmado man ini isang regional director ni Attorney Carmelo Nochete sa aton sinimata mga kabombo ara na bombo mel gin send ko bago lang. Parti iya sa ila sini nga color coding sa ila sini nga dress code sini nga Valentine's Day. Sa aton sini nga mga kabombo, ang report ni Bombo Angel parti sa Ungka flyover mo nga anong connect sa memo sang dress code sang DSWD sa Ungka flyover. Ari basahon ko sa aton sini nga mga kabombo. To diri na lang ko sa color siguro Color red in a relationship. Butsilingon at tumigil ang mundo nung ako'y pinili mo. Agoy. Sos Maria Kagusip. White. Single. I can buy myself flowers. Write my name in the sand. Orte. Green. Kanta ni. No label, no problem. Huwag ka nang mawala. Pamilyar ka mo sila. Huwag ka nang mawala ngayon. Ang color black, color black, broken-hearted, saan nagsimula magbago ang lahat. Color yellow, duag yellow, hoping still. Bawdo grabe niyang paglaom yaya. You're still the one I want for life. Color pink, nakamove on na. Happy breakup, hindi na tayo. Laktawan ko ni color orange. Color blue, importante buhi. Ti ano plano nyo? Dapat grateful kasi may work. Kaga multicolored, stripes abi or whatsoever, di anay mag-message sa messenger ko, ako lang matawag sa imo. Pero ang pinakadabis-dabis ni Ribanwa, amo ang color orange. Masuksok ko tani color orange ginabong Mel, galing. Kay pagbukas ko sa kabinet ko, 3 lang yan ka color makita ko.
puti, itom, kag gray. Orange na pangita ko tani ginamo. Nga anong orange niyaw? Orange. NBSB, NGSB. Ano ning NGSB? Doon nalipat ko siniyaw. Pero, no boyfriend since birth, no girlfriend since birth. Oh. Ang corresponding yun phrase, ano plano nyo sa Ongka flyover? Pati Ongka flyover na sa pao. Pero ano man bala ang latest sa Ongka flyover? Bombo Angel, sa report please come in. Wala pa sang tsansa sa subong nga tion Bombocham nga masukot ang International Builders Corporation nga kontraktor sa pagka-delay sang Ongka Pavia flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranyas, chairman sang Committee on Infrastructure sang Regional Development Council, iyaging pahayag nga dapat makakandak anay sang investigasyon agud madetermina sang third-party consulting firm kung sino pitman kag diin may sala sa nasambit nga flyover. Suno kay Tranyas, ginapanindugan sa gihapon sang kontraktor nga ginsunod lamang nila ang design sang Department of Public Works and Highways. Magapatgayon sang bid para sa third-party consulting firm nga maga-imbestigar sa nasambit nga flyover sa February 16. Suno sa imbestigar o kung pag-imbestigar ni Tranyas, wala pa sang pondo sang 2022 ang Department of Public Works and Highways, rason nga na-delay ang pag-source sang third-party consulting firm. Kagagin ako man sang alkalde nga base sa ila pagsinapol, ginalantaw nga duha ka flyover ang may problema, ang Aganan kag ang Ongka flyover. Suno sa Department of Public Works and Highways, last year pa sila nangayo sa central office nga i-review ang design sang Aganan flyover bangod pareho ang dalan kag ang tuta sa may Ongka Pavia flyover. Wala man may maobra ang alkalde bilang chairman sang Committee on Infrastructure kundi ang maghulat. Nagpasara sang resolusyon ang Regional Development Council agud ma-fast track ang pag-award sang third-party consulting firm at the same time ma-fast track man ang pag-review sang design sa may Aganan flyover. At the same time, Bombocham, na istoryahan man nila ang regarding sa may Halaor River, Panay River Basin, amuning Ongka and Aganan flyover. Yari atong pamatian ang nanging pahayaga ni Mayor Jerry Tranyas sang aton ma-interview. Ang problema kay ang Aganan, ang DPWH nagambal. Last year Manila ginapangayo to sa central office nga i-review ang design kay parehas man ang dalanda kag parehas man ang duta parang masugdan na pauntat na ang obra sa Ganan. Ang aton diriya sa Ongka na kasugod na sila widen, may mga areas pa sila i-widen dira parang tayo yun na ang traffic dira. Gambal sila ay nasang pag-minyar ang flyover pero hindi pa nila mapausar kag ga-procure pa to sila sa third party consultant para mahulat sila kung anong rekomendasyon. Dua ka flyover may problema because they are both on the same road and the same soil configuration, no? So, ang natabo ang sa Ongka, dogin jet grouting nila to sang concrete. Nag-untat na ang pagpanaog, nag-widen sa duwa ka sides, na hagan-hagan ang traffic, pero kinadlan pa sang area para sidewalk, kag para sa magsakay ka sa mga public utility vehicle. Mahulat gid ang Ongka, mahulat gid sa procurement. Sa February 16 may opening na sang bid. Kag after sa opening ng bid, i-award na ina sa consultant. Ang widening target nila 14, kita ta na widen ang most of the parts. Ang kulang na lang sidewalk kag tawag nila na
daw vehicle bay para sa mga loading and unloading bay. Bumbutsam na batian sang atong mga kabombo si Mayor Jerry Treñas, chairman sang Committee on Infrastructure sang Regional Development Council. All right, so ang bidding na namin ni Mayor para to sa geotechnical companies nga magalantaw sang cost sang pag-usmod sang Pier 4, 5, and 6 sa Ungka flyover. So, February 16, amuning bidding, kag hopefully at the end of March, matapos na, magwa ng ila sini iyang assessment, kag mahibaluan gid man kung anong engineering intervention ang ipatigayon sa Ungka flyover, Bombo Angel. Exactly, Bumbutsam. All right. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan. Sa malipot nga pulong kay overtime nako, hindi sa gyapon mapuslan ang mahal-mahal kag minilyon nga proyekto dira sa Ungka Pabia kag sa Aganan Pabia. Antos lang gyapon anay mga motorista. Standby na sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Reginis. Bombot siya, Blanco Hover, gabilin sa imo, sang manenaya nga kasisidmon Happy Valentine's sa aton sini nga mga kabombo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalong nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa aton nga mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vanzania Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Kung hindi malabot, i-contact ang abyan ukon iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas. Day! Good afternoon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. I am so happy to be serving you sa sining nga hapon. Ululupod kita. Valentine's Day. It's a red letter day, no? Coffee date ang ida. Anything that you would want to do sa sining nga adlaw to make your heart very happy. Ay, balila ko nung imo nga color would speak of the status of your heart. Bao, hindi gid ako aware kay naka-white ako ang mga naka-white gali ano to, I can't buy myself flowers, meaning sa mga single. Hindi man ako single. Naka-violet ako, walang label. Hindi siya included sa mga may meaning ang mga colors. Well, anyway, pag choose ko, obviously ko, ay dudugay na ko wala ka white. Kag ay dudugay ko na wala na gamit ang violet nga blazer. And so I'm here. But anyway, sa inyo dira tanan-tanan, happy Valentine's Day and welcome diri sa kahapon lamang. Share ko lang dali lagi da kainaw la. Aga pa nasakay ko sa jeep. May isa ka estudyante, lalaki, nagsaka, and then may bit-bit siya nga gamay nga cake na ara sa box. Siling ko, wow, may inughatag ni sa girlfriend. And then dugay-dugay may nagsaka, nanay, kag bata iya nga daw siguro, ano to man, daw kinder or grade 1, lalaki. Tapos ang nanay may bit-bit nga duwa na bala ka, do balloons na bala nga heart shape. Siling ko siguro yung isang bata, inughatag sa teacher. Well, anyway, ka-cute lang, no? And then, kapag panawag ko, ang isa ka, may edad-edad nga babae, ang balya. Nagay, bakal-bakal, bulak nga, puwerte ka mahal, tapos malaya man lang, tapos ihaboy mo man lang. Kasadya lang gid, no? Lain-lain nga pagtanaw sa Valentine's Day, lain-lain nga manners ng pag-take. Of course, mga weather, makuha ng mga bulak, pero syempre, hindi ginaiya, no? Malaya ang mga memories. Ang mga essence da. Good afternoon and welcome. It's Valentine's Day, so here's our special Valentine's song para sa inyo. Ang aton ng mga pinalangga ng mga kabombo. And this is from Bombo Radio, the most trusted radio network in the country. Para sa inyo, happy Valentine's Day. Sharing this moment together is what I hope for. I've been waiting long enough, you know for sure. Today's a special day, my love. For this I say happy Valentine's
Happy Valentine's Day. Nagikan diri sa amon sa Bombo Radio Philippines. And sige, another beautiful love song para sa inyo mga kabombo. Ang aton man pagbukas ng kalingawan sa saling hapon diri sa kahapon lamang program from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Just wanna love you through sorrow and pain. Stay
tayo side. And what better promise can you give to the one you love but the assurance that you would always be there by her side or his side, no matter what happens. Beautiful song para sa inyo on Valentine's Day. Eksklusibo diri sa Bombo Radio Philippines. I'll be right by your side. Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Yesterday, mga kabombo, we left off with the story of Shay sa Iloilo kung saan she was sharing with us ang iyang istorya na to sa iyang brother. Actually, younger brother niya, 1 year lang ang ilang age gap. Nasunod sa iya before, do wala hilig mag-eskwela. Pero nakatapos na siya, no? Through ALS, naka-diploma man siya. And then at very young age, 19, nagpangasawa na siya. At first, okay gid, no? Ang ilang pag-upod because may gamay nga negosyo and naga-drive ang iyang utod. Pero sa nagbusong na ang wife and then nagbata na, do dito na nga nagka-problema. Kay, syempre, kinahanglan ng mga gatas, kinahanglan diaper, so do hindi na enough. Plus, nga nalulong, nagsulod sa online nga sugal. So, no, sa kay Shay, ang iyang utod, kag nagbusong pagiliwat ang iya nga bayaw. So life became so hard nga pati si Shay nagaka-apektuhan na kay syempre siya man lang ang ilang kaladtuan, ang ilang hululaman. Ti hindi niya man no masiling bala nga madesirhan kay ti utod niya and then hinablos niya. Pero do nagaka-stress siya mga kabombo until nga though nagmasakit gid siya kag syempre no she's saving her money para man sa iyang future needs, pero amo na ang iyang daw na kuwanan lang daw na uluugtasan kay daw siya gid no ang kalatuan kag kung hindi siya kuno makapahulam daw siya pa ang malain. So sige continue naton ang sulat din ni Shay, and after this ang sulat naman ni Mia sang Binggawan, puso sa puso ang tigulo. Tapos naton ang sulat ni Shay. Tita Regine, feeling ko grabe ang konsumisyon nga ginhatag nila sa akon. By the way, nagmasakit ako sang August, tita. Kag sang nag-ayo ako, nagpaliwaliwa ako, Tita Regine, mga 2 weeks. Gusto ko magpakalinong. I did it kaya hindi hamak ang stress ko, tita. Hindi man ako makakonsentrate maayo sa work ko. As in, may times nga gulpi ako ga-breakdown. Kag maghibi. Super down ako, tita, that time. Wala ako kabalo kung tama ato ang ginahimo ko or ang ginhimo ko, tita. Pero I'm sure, hindi gid kaya naka-affect ato sa spiritual life ko, Tita Regine. Bali, tita, 2 weeks ako nga nag-escape sa problema, sa obligasyon kag sa responsibilidad. Ang worst, kay I did some things nga mga hindi maayo. Hindi ko lang pag-detailed ang sa amo ni nga aspect, tita, ha, kay personal ka tama, sure. So kumbaga, tita, ang gusto ko lang gidya that time, mag-enjoy, magpakasadya, kag kalimtan anay, tanan, bisan